life the way it is. Mayong hapon mga kahidlaw, this is our third season, episode number 1, mga istorya nga daw hindi mapatihan. Sa sining upod ko sa sining kahaponanon, aton i-welcome si Sir Joe. Mayong hapon, kagang akon nga anak nga si kahidlaw. Turan diri sa Bacolod City at sa worldwide sa ating bansa. Yes. Anong masiling mo, Sir Joe? Doon na urungan ka naman. Alright, Sir Joe, ara ka na. Nadulas, Sir Joe. Oh. Okay, sige lang kay pagkatawagan talang sa liwat, no? Something do not natabo sa iya nga way sa kakwan. But anyway, sa gihapon magapadayon kita. Magapadayon kita, no? So amo to mga kaabyanan, ang akon anak si Kahidlaw Jaha amo ang magatalos sa kay Sir Joe sa Siningation kay medyo nadula sa linya. Oh, Kahidlaw Jaha, anong imo masiling? Anong imo report? So social media, no? Social media nagapadali sang balita pero hindi tanan kamatuoran. May ara fake news nga nagagamit sang relihiyon para lang sa views. Bisan spiritual content, kinahanglan pagid balansiyo naton. So, correct kag sa subong nga ang AI ang nagapamuno sa content, madamo nga edited photos, videos, and quotes nga daw matuod pero ginporma man lang. Dapat responsible kita sa pag-share. Bilang Kristiyano, ang isa ka paagi sang pagtuo amo ang pagpahibalo sang kamatuoran. Hindi kita dapat magpalapnag sang butang nga nagapalain sa iban nga tawo. Hindi kita maghimo sina o kung magdala kita sang kahadlok o kung misinformation or disinformation. Tama gid na, sa aton simbahan ginatudlogin ang nga test every spirit. I-check naton kung diin naghalin ang balita. Gikan bala ini sa credible nga source o kung user lang nga naga clickbait. Alright. So anong imong suggestion na Kahidlaw Jaha? Of course, practical lang. May tatlo nga word nga dapat naton mahibaluan, which is number 1, pause, pray, and verify. Pause, hindi dayon mag-share. Number 2, pray, ask for discernment. Number 3, verify. Siyempre, ma-search ka danay. Kung hindi klaro, hindi danay pag-post. Alright. So, mga kabyanan, may kilala kita. Ako, no? Sa tuan ay tungod sang fake chain messages, nagbutang siya sang holy salt, yung tawag holy salt, sa iya cellphone. Pero na-realize niya nga dapat na-realize na sa uli sa linya dapat tingin mo faith hindi lang base sa nabasahan mo online. So pwede naton gamiton ang social media as ministry. Mag-post sang daily verse, mag-send sa mga devotionals, kag mag-message sa aton mga kaabyan nga nag-struggle. Alright. Kag dapat man magtukod sa digital prayer group. Ano yun na? Dapat. Amo ni siya or ang ginatawag naton accountability chat group. I-connect ang spiritual support sa online world. Matuod din na. Kahidlaw Jaha, hindi naton pagalimtan nga maski sa digital space may responsibilidad kita. Ang kamatuoran importante kag ang aton pagtuo dapat magdala sang kasanag, hindi kabutigan kag pagpanginto. Kahidlaw Jaha. Oh, matuod gid na. So, mag-share kita sa mag-share wisely, believe rightly,
be a light even online. Yes, because we are being reminded of what the Lord Jesus Christ taught His disciples, to be the light and salt of this earth. So ini ang hinanon pag hilisugot sa mga butang nga dapat naton ginapaminsar tubtob sa masunod naman nga isyu nga atong pagatarkayon. Samtang kita nag-connectar sa kay Sergio, aton i-enjoy ining ambahanon. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumo. Pang naghibi ako sang hinali sa kun kahit lawgani sa kabukiran kong ginpakaali. Nagahulat gyapon langga ko dito sa amon. Nawala. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitaan ko man lang sa paukit kagwayan, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanton akon makapuli na sa tuyan sang akong pagkalamharo. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi ko na handog. Ano na lang ang himuon ko karon na wala na. May nabili nga paglaom sa akon nga manahandong. Gani kun may yara nagapamati sa akong balatyagon. Idalon mo na ang kanta dito sa amon. Kalantahon lanton akon makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi ko na handog. Imong hakos pangita ko yapon, kinggikanan gapanumdum sa ko.
What's going on inside this globalism, banking, Jewish supply chains, Jews. Ever since the Jews started putting fluoride in water to make it gay, economics, hey, I think I'll get underground. Some fluoride down there, just get some rain. And at the end of this, Los Angeles News. Celebrating life the way it is. Los Angeles News. Celebrating life the way it is. Innovative, reliable, laging success, walang stress. Sa e-software solutions, makasigurado ka. Tutulungan ka sa business mo, walang iwanan na. User-friendly interface, trusted and accredited. Let me show you how this guitar station works. On this side, you could safely store any guitar. It could be acoustic guitar, your electric guitar, or your bass guitar. Over at this side, you can organize all your wires and cables and guitar straps. This area is meant for all your smaller accessories like guitar strings, capo, and even your guitar kit. At the bottom, you can store all of your guitar pedals. And here at the center, you could put your guitar amplifier. If you are looking for a guitar workstation that could organize all your guitar and guitar accessories, it's available here at Better Components. Let me show you how this guitar station works. On this side, you could safely store any voices prescribing 1,001 remedies, natural accidents from man-made disasters. The signs are here. The signs are very here, right at the tip of our noses. The metropolis is doomed. Kind of sad. The very open planet is in danger. To whom shall men turn the scripture is considered sacred by the first religious tradition. Converge in describing such times as ours, time of great danger for man and his planet, times for fundamental choices between catastrophe and a new way of living, time for getting out of an old way of living, old way of ordering things, to a new revolution, a new perspective, a new lifestyle, time of danger, yes, but also time of great opportunity. The choice before man and his planet is between cosmic catastrophe or a new way of living for the whole universe, to live in solidarity in a community with all living things, or to suffer death for all. Catastrophe or community. If one were to simplify the way things are, two pictures would... My name is Augustus Rigo. I'm the CEO and founder of Rainmaker. We're a cloud seeding company that is enhancing precipitation via advanced radar and also drones for the sake of supplementing water supplies for farms, cities, reservoirs, and wildlife throughout the United States. My name is Augustus Rigo. I'm the CEO and founder of Rainmaker. We're a cloud seeding company that is enhancing precipitation via advanced radar and also drones. In the book of Revelation of Jesus Christ to John in the last book of the Bible.
Alright, mga hinugugma, balik kita kay nakakonektar na kita kay Sir Joe, no, sa sining palatuntunan Hidlaw Sadya. Ganing mga utod, ipakilala naton liwat si Sir Joe, doktor sang chiropractic medicine ka ginatawag nga hilot, no? Sir Joe, palihog na lang abi ko explain sang imong credential. Sir Joe. Ang imong audio, Sir Joe, di matian. Ang imong audio hindi ko kabati. So basi gin-mute mo imong audio. So mga kauturan. Okay na Sir Alex? Oh, kitaon bation ka na. Alright, so ipakilala ko ikaw sa mga aton mga tumalanaw sa sining hapon. Sir Joe, licensed doctor of chiropractic sa aton nga pagtalakay sinon-anon aton na talakay ang dagapakita bala kunong Jesus Christ sa panganod. So pero ang aton subong naman nga pagkatalakayon ang subpon sina, no? Amo to nga nagamba kita nga be the light and even in online, be the light. Even in online, be the light and salt of this earth, because the Lord Jesus Christ taught His disciples nga kita tanan mangingiwag ng kapawa sa sanging kalibutan, no? So, Sir Joe? Magpapon, Sir Alex, Dr. Alex. Okay. Sini nga hapon, aton nga alagad, ang iyong alagad subong, si inyong alagad, si Dr. Jose Galapis. Bali, Sir Alex, ang ako niya mga attendment, hindi ako sini ang nagkatag, ano bala? Okay. Sa eskwelahan ni sa Sir Alex, ang Philippine Integrative Complementary as Medicine Academy Incorporated. Kag-ari man niya sa idalong sang Traditional Hilot Society Incorporated, which is this is a school and this is a culture of the Filipino. Ang ginatawag nga PITAC. We are given this certificate or certified to practice hilot practice in the communities and public areas. And we practice about the natural medicine. We call this Doctor of Naturopathic Medicine. So, damo kita mga Sir Alex nga mga dapat himuon sa aton community regarding sa health kag sa holistic nga plano sa Ginoo, as studied about the Doctor of Humanities. So amo ni mga kautuan, mga kabiyanan, kag nakatuon man ta Sir Alex about sa religious aspect, we achieve Doctor of Divinity sa sining panag-on. Kinahanglan kita mag-una-una ang aton ginapamatian sa social media. Kinahanglan aton man i-analyze kag balanhon ini kung ini insakto man. So ari sa aton nga gintun-an sa ginsiling naton, ang social media nagapadali sang balita pero hindi tanan ka maturan. Ara man nga fake news nga nagagamit sa reliyon para lang sa views. Ang spirit content kinahanglan pagid nga balansihon. So atong subong ginatun-an Sir Alex, diri kita sa episode 2 na kita. Aton istoryahan ang nanungod sa kay Agustus Dorico. Isa sa baon nga Amerikano nga nagtukod kumpanya nga gintawag Rainmaker. Nila nga ulan gamit lang ang drones, radar, kag silver. So ni iodine. So amnira dapat naton nga tagaan sing pagtamod. So may hapon sa tanan kag
sa aton man kaupdanan sa kay Sir ano ni. Kay Lodja ha. Oh, kaya sabi mo das mo cha. Okay. So amo na sila Alex. Okay. Sa aton nga pagpakilala sa buong hapon. Sige na. Alright. So amo na nga salamat gid ni madamo sa Sergio. Kag sa sining hapon pagtalakayon naton ang sugpon sa aton hinon-anon nga hindi naton pagkalimtan nga maski digital space sige hapon dapat mangin ano kita mangin mabinantayanon kita no sa aton nga ano sa aton nga alright so na medyo nagakuha pa kita sa ano sa technology nga ni nag-adjust no so pareho sige hapon padayon na kita Sergio kay mo lang aton nga mga challenges no pero sige on ta lang yapon okay so ano na kita sa sining ikaduha nga issue no nga hinon-anon amo tong hambal mo bala nga nagagamit sila sang mga chemicals para nga mapaagwa ang ulan no pwede na bala himuon sang tao yes sa sining nga panahon alright so amoy na Sergio si Agustos Dorico ni ang CEO na ikaw man ang nakabati sa iyang ngalan Sergio. Okay. So mo Sir Alex ang dapat naton nga istoryahan nanungod dinhi sa kay Dorico Agusto no. Ginambal ko kay na nagtukod dinhi sa isa ka Amerikano nga ang iya kumpanya himo sila sang gitawag nga rainmaker. Tong ginambal ta kay na nga nagagamit sila pagi sa drone, radar kag silver iodine. So amo ni ang dapat naton nga himuon kay mga engineer kita no nga kung sa diin nakabalo man sini. So ano sa imo Sir Alex sino ang maka-explain sini? Okay, ako na lang ka-explain na kay hindi wala sa gagwa sa iyang screen. Sige lang, i-ambalya lang. Ini. Okay, so gina-adjust naton ang iyang camera. Yo, Sergio. Okay. Right. So, ara na siya. Okay. Okay. Padayon. Oh. Nagduwa na now. Okay. So, alin ta? So, alin kita sa ano no, sige na imong nila nga ulan gamit ang drones, Ranger and silver iodide. So, scientific man ini pero controversial. Kasi ako saran sila nga amo ang nagapaulan sang grabe nga baha sa Texas. Pero klaro sa mga eksperto nga hindi sila ang may responsibilidad sa ini. Kay local lang daw ang epekto sa cloud seeding na ginatawag. So cloud seeding ang term nga ginagamit nila sa amin eh. So Sir Alex cloud seeding no ano ang masiling mo sina dira Sergio kung ikaw ang pamangkuton? Diri Sir Alex makita naton nga dapat naton paminsaron sino bala ang dapat nga nagadesisyon kag san-o diin mag-ulan ang tao o kun ang Dios. So diri na kita naton Sir Alex suno sa nabalaan ko ni nga ini nga proyekto do spiritual man ang ilang ano no ang ilang
ginahimo daw may ara man sila nga prinsipyo nga ginasunod bilang mga Kristiyano na kung sa diin ining ilang nga ginahimo nga stewardship pala. Kibutan. So luyag nila magbulig sa pag drought ba lang nga tawag badet Sir Alex. Correction na, si Dorico nag-aangkon nga ang ila proyekto may spiritual nga basihan mo ko no, Sir Jo? Ginasunod nila ang prinsipyo sa Kristiyano nga stewardship sa kalibutan. Luyag nila magbulig sa para sa mga mag-drought bala parang sa agrikultura hindi ko na mapiktuhan. Kag sa mga lugar nga kulang sang tubig. Oo. Tiyan mo na, Sir Alex, sa ginambal ko kay na. Paminsaro naton kung ano ang epekto sa wala desisyon kung saan o magulan kag kung saan o man ini nailahimuon. Kay ang Dios o kon ang tao. No? Di ba? Sakto gina, Sir Jo, kung teknolohiya lang ang pagabasihan, delikado ini kung hindi ma-regulate, no? Kung maglapaw ini sa insakto nga paggamit, pwede nga makaguba sa natural nga balanse. Oo, subong nga may posibilidad nga ulan mahimo na subong sang tao, kinanglan may ara kitang madalom nga pagtan-aw sini. Wala man kita kontra sa technology, Sir Jo, pero dapat may pagrespeto gyapon kita sa natural nga proseso. Amo na Sir Alex nga aton ginapangabayan aton mga pamatanon bla, mga manunudlo, teachers, kag ang mga leader sa aton komunidad. Pamatian naton ang duha ka bahin. Ang pamangkot naton, ano naton ini nga kinaalam. Kung kaalam, paano naton magamit ini para sa kayuhan kag hindi sa kalautan o kung sa Sir Jo, so let's use science and faith hand in hand. Ang aton kabuhi kag kinaiyahan konektado gid. Ang Ginoo naghatag sang kaalam, pero kita ang dapat magpili sang insakto nga paggamit. Kabalog bala kamo nga ang ulan bisan artificial pa, hindi gihapon maglabaw sa ulan sang grasya sang Ginoo, Sir Jo. Kagamo ini ang aton hinun-anon subong. Gani, anong masiling mo sini, Sir Jo? Mabal, padayon lang sa paglantaw sa mga kamatuoran. Oo. Pagpapalapnag sang kaalam sa kultura kag teknolohiya. Yes. Alright, so ang mga kauturan nga importante sa gihapon ang pagrespeto naton sang iya sang grasya sang Ginoo nga ginhatag kag ginbugay sa natural nga proseso, hindi sa kunananong nga pamaagi. Okay? So viral ngayon ang misteryo ng mga nawawalang sabungero. Ilang taon na ang nakalipas di umano itinapon sa Taal Lake. Pero nananatili pa rin itong palaisipan. Kasunod ito ng paglabas ng whistleblower na nagbunyag ng mga impormasyon. Sino kaya ang nasa likod ng karumaldumal na krimen na ito? Habang patuloy na hinahanap ang mga nawawalang sabungero, at sa gitna ng milyon-milyong transaksyon sa online sabong, ang mga tanong ay bumabalik sa mga higanteng nasa likod ng industriya. Viral ngayon ang misteryo ng mga gani utod shocking kayo tungod kay may mga aligasyon nga ang missing sa bungeros kuno ginbutang sa drum, ginsilyuhan kag ginhulog dira sa Taal Lake, pero nakita naman gani ang mga tulaan, Sir Jo. Ato na Sir Alex, sang nagintanaw lang ini nga urgent. Pero subong may mga whistleblower na kuno kag intelligence report
nga nagalink sini nga mga sindikato. So ginkabig nga isa sa mga pinaka mga halanguyos nga enforce disappearances sa istorya sa Subong. Makita naton sa social media bala Sir Alex. On matod ini, hindi lang ini krimen, kundi katumanan sang kalainan kag kapintas. Isa ini ka pangabuso, hindi lang sang hustisya, kundi sang kabuhi mismo. Kinahanglan masulod sa investigasyon kag wala sang dapat itabunan. Gabay pang ang kamatuoran magagwa gid kag ang mga pamilya sa mga ginabiktima makabaton sa hustisya, Sir Joe. Aton padayunon nga tutukan ini nga isyu kay ini hindi lamang isa ka balita kundi isa ka sampol nga realidad nga nagkatabo nga ginagindian sang madamo nga mga kauturan naton, ang publiko, ang mga kasimanuan naton. Gani Sir Joe, magalitong kita sa pasiplat sa kultura Subong. Okay. Madamo na subong ang kabataan ang ginatutuan sa teknolohiya, pero may aram man sa ilang nagapadayon sa aton kultura, paagi sa arte. Sa pasiplat sa kultura, isa ka pagdanaw sa kabuhi kag talento sa mga kamatanon, ang pagpadayon sa ila para nubliyo. Masiling mo sina, Sir Joe? So, ni Sir Alex, ang halimbawa, ang mga kabataan bala, kabataang pintor sa Sumag, isa ka youth group nga naga-paint gamit ang mga native materials, daw ginapadayon nila ang identity sang aton lugar paagi sa arts. Okay. Okay, paagi sa arts. So, engineer. Kaya daw, diyan na masiling mo sina. Kay ikaw isa man ka pamatanon. Di syempre, may isa man ka grupo, kuno mo nabatian ko lang. Sa Banago, ang Barangay Banago Dance Ensemble, nagapadayon sang kinaray ang folk dances. Nga ginatudlo nila, maski sa online Zoom na lang, online Zoom rehearsals sa pagpapandemic. So, luyag tanawon ang Sir Joe, pwede tanawon ang mga abilidad sa mga taga Barangay Banago? Sir Joe? Pwede gid kay ang kultura hindi lang para sa mga tigulang Sir Alex or Doc Alex. Dapat kabataan man ang may dala sini. Kung kabalo sila sang mga saot sang una nga kultura, kung kumpuso nga kanta, mas mabuhi pa ang aton identity. So amo ning tawag Sir Alex nga balik kultura. So ang marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan, di makarating sa kanyang paroroonan. Matuod gina Sir Joe, no? Dapat kasi dungog kagid sang imo ginhalinan, no? So aton lang taon abi Sir Joe ang mga abilidad sa sining nga mga kabataan ngani sa Banago.
Katahom sa pasundayag nila Sir Joe, pero ang kahulugan sing ila saot nanuhod ini sa mga mangingisda dira sa Banago. Gani tagaan man naton sing papasidungog ining mga kubos naton nga mga kauturan nga mga mangingisda nga mo ang nagabatas sa matag adlaw sa pag-supply sa aton sa mga isda diri sa lokal naton nga syudad, no? Gani hindi lang ini pagkabalo sang saot o code drawing, Sir Joe, ini isa ka pagpapatyag nga bisan postmodern na ang kalibutan subong, may mga lugar sa gihapon nga sa diyan ang kultura, ang sang pungsod gina-respetar sa mga kabataan agod nga ilang sa gihapon tagaan si iterpangod. Sakto gina si Alec, bisan simple nga pagtan-aw sang ila video, pag-comment kag pag-share dako na nga bulig. So mabatyagan nila nga may ginhalinan pang ilang mga ginhimo. So ang kultura hindi lang gid para sa mga tigulang, dapat kabataan man ang may dala. Kung kabalo sila sang saot sang atong kultura o kung kumpuso nga kanta, mas mabuti pa ang aton identity. Kay ang social media kuno subong gid na among ginagamit subong kay dira ang mga TikTok challenge, dira sila gina-picture sa mga hiligay doon nga mga riddles, kay mga dinumaan nga mga paminsaron. Maayo nga pamaagi para i-revive ang kaalam sang katigulangan. Kaya isa pagid ang kultura hindi madula, dapat nga kag mabutang na lang sa limot sa mga kabataan subong. So gani dapat padayon na naton kay amo inang naghatag sa aton sang katahom sang pagpasiplat naton sa aton kultura kag syempre aton ina identity. Sir Joe? So pasiplat na nice bong Sir Alex. Pero kabay pa nga magtigayon kita sang mas madalom nga pagkilala sa aton nga kultura. Yes. Simple lang nga pagtanaw sa ila video, no? Pwede ta ka comment, pwede man ta ka share. Tako gid nga bulig, para mabatyagan man ila bala nga ang ilang ginhalinan ba ang ilang may ano bala do may reward man ang ilang pagkakapoy, no? Pag-practice sa pag-perform, no? So syempre pwede man ta may idea kita, no? Pwede man ta mag-organize ang barangay culture night o kon online cultural open mic. Tagaan ta sila sang entablado. Yes, kay ang kultura nga ini Sir Joe, siyempre aton gid ini ang kultura dapat naton pakamahalon, no? Yes. Ang kultura dapat hindi na madula sa aton kag aton tagaan sing italupangod. Okay, so sa siningon Sir Joe, samtang nagakuan kita sang mahatag kita sang pahanumdum anay para sa aton mga kultura nga nigalantaw subong sa aton. Kag aton nga isigahom nga sa dason nga episode, ipang abi-abihon ta ang aton mga kultura nga naga-view sa aton sa live diri sa YouTube channel naton sa Hidlaw Sadya. Reliable, laging success, walang stress. Sa e-software solutions, makasigurado ka. Tutulungan ka sa business mo, walang iwanan na. Let me show you how this guitar station works. On this side, you could safely store any guitar. It could be acoustic guitar, your electric guitar, or your bass guitar. Over at this side, you could organize all your wires and cables and guitar straps. This area is meant for all your smaller accessories like guitar strings, capo, and even your guitar pick. At the bottom, you can store all of your guitar pedals.
And here at the center, you could put your guitar amplifier. If you are looking for a guitar workstation that could organize all your guitar and guitar accessories, it's available here at Better Components. Let me show you how these guitars take. Oh my god. Okay. Well, first of all, I want to congratulate Maya for a great match and a great tournament. Yeah, I think you did really well. And I think, you know, if I was to lose to anyone this week, it would definitely be you. So congratulations. Yeah, I want to thank the organizers, LTA, for such a beautiful tournament, and of course, you know, everybody who came to watch. I think you guys made it super special. It's my first WTA final. And yeah, it's a big deal for me and you know, for my country too, because it's historic. It's the first time any Filipino has done anything. Yeah, I guess that's also why I'm so emotional, but you know, it's only the first. I'll definitely work hard to do more. Wimbledon is next week, so hopefully I'll forget about this match soon. Anyway, I'd like to thank my family and my team sitting right there. Yeah, it's been a crazy year. So I'll remember this week and this moment forever. So thank you, everybody. Alright, aton kilalahon ng isa ka Pinay. Bagulan naton ginpakita, Sergio, nga ginakilala na karon sa bugos ng kalibutan. Si Alexandra Maniego Iyala. Isa siya ka Pinay, of course, kag pareho ko ngalan, no, Alex. Kung siya akong tawagon siya sa shortcut. Sa edad nga 4 pa lang, may racket na siya sa iya mga kamot. Isa sa kabata nga may handom nga ginpalangga niya gid ang ining hampang nga tennis. Sergio? Yes, Sir Alex. So, ini siya, ginbata ni siya sa Mayo 23, 2005. So, Sir Alex, halin siya sa pamilya nga mahilig sa sports. Sa una, ginsunod-sunod lang niya ang iya utod sa training. Pero sa kadugayan, nakita sa tanan nga may lain pagid siya nga gakom kun ni kasarang. So, isa siya sa pinakabata nga naka-enroll sa Rafa Nadal Academy sa Spain. So hindi bala ka impress. So, sa lugar hindi Sir Alex dayaw ang disiplina kag kabakod, dito nagtubog si Alex. Hindi nga nahubog sa ilimnan, kundi nag-shape bala ang iya foundation sa skills niya. So, hindi lang bilang atleta, kundi bilang Pilipina nga may panindugan. Isa ka Ilongga nga wala na hadlok magpangibabaw sa kalibutan nga puno sa mga Ginoo kag higante sa tennis. Alright, Sergio, sa Miami Open la nag-entra man na siya kag napasaka niyang bandera sa Pilipinas. Kaya ginpukan niyang 3 ka haligi sa tennis nga kanday Ostapenko, Malison Keys kag si Swiatek, no? So bangod sini si Alex nangin una nga Pilipina nga nakaabot sa semi-finals sang WTA 1000. Kag sa wala lang madugay nagsaka siya sa top 56 sa kalibutan. Do hindi mapatihan, no?
hindi lang idira man natapos, nagpadayon sa ibisan sa Eastbourne Open na Sir Joe sa kag nakaabot siya mismo sa finals, nakalantaw kun isang iyang hampang, jutayan pa ni siya magdaog, no, na halos kay galing ang problema de kaya ang iya na atong gali o kun iya na kontra ang defending champion mismo, Sir Joe. So sa payan sina lapit-lapit na gid siya tali magdaog, nagpabilin siyang nagayuhom, Sir Joe. May respeto sa iya kontra kag may kaisog nga balatsagon. So part 3 no? So part 3 ang inspirasyon nga iyang ginabilin. So sining Hulyo 2025 ginrepresentar niya ang Pilipinas sa Wimbledon, ginpanilagan sang kalibutan. Bisan sa first round kontra sa defending champion, nakita naton ang habyog sang kabakod sang iya racket. Wow. So habyog sang iya kabakod sang iya racket, no? Kag ining si Alexandra Ila, hindi lang champion sa court, Sir Joe, champion siya sa kabuhi. Ginatudloan niya ang tanan naton nga mga pangandoy kag mga pagpaninguha, kangay man sang iya inspirasyon nga gintinguaan ni gid nga malabot yang iya ginahandom. Mahimo gid man nga mangin matuod ang tagsatanga mga handom sa tion nga isalig nato dinhi sa Ginoo kag updan naton sa aton nga pagpaninguha man. So wala sa lugar, edad o kon kahimtangan nga makapauntat sa imo paglabot sa imo handom, Sir Joe. Anong masiling mo sina? Sir Alex, kag sa mga abyan naton sa aton nga programa nga labaw sa ikasarang, din pasilugan naton si Alexandria Iala. So isa ka Pinay nga may talento, may integridad kag may pagpaubos sa tagipusoon. Pinobsanon na siya, may respeto. Sa bugos nga pungsod, isa siya ka suga o kun iwag sang paglaom sang aton nga pungsod. So kita tanan magasaludo, Sir Joe. Saludo kita sa iya, Sir Alex. Ining isa ka Pinay nga nagpangibabaw gid. Labaw sa ikasarang ang iya Ginoo. Labaw sa ikasarang ang iya Ginoo. Bugal siya sang tungsod naton nga makuno siya lamang ang pinakauna nga Pinay nga nakasulod sa Women's Tennis Association. Wow. So magaling muna sila. May determinasyon gid sa Alex. May ara nga determinasyon. Pero masarito bisan sa mga champion nga kontra niya, may kaisog siya sa pag-atubang si Alex, no? Tama, sakto. Kag amoy na kung gin-bless yes ang Ginoo. Tungod kay gingamit tigid ang iya yes, wala iya gintago, Sir Joe. Tungod sa iya nga paggamit, nagganansya pagid ang iya bako muna, way kabalo kung pila ang kamilyon ang iya nakuha sa iya lang pag-intra, Sir Joe. Kung mas o menos 6 milyones pesos ang iya nakuha. Grabe, no? So sa sining nga tinion magkadto naman kita, Sir Joe, sa pag-uswag, no? Uswag sadya kay ning aton nga atleta nga Pinay, nag-uswag siya tungod sa iyang abilidad, no? Kita naman bilang ari kita diya sa aton nga lokal nga lugar sa Bacolod City, ang aton mga pag-uswag kinanglan man sang mga ekspresyon, no? Kag kabalo kong ara lang na, Sir Joe, sa imo backyard, tama? Tama. So lang taon na. The cat's out of the bag. The world's waking up to what's going on with Zionism, globalism, banking, Jewish supply chains, Jews. Ever since the Jews started putting fluoride in water to make you gay and fake and dumb and stupid, right?
I've been pumping it out of the ground. There's no fluoride down there, and it just takes a pipe. Can you imagine if they heard what I'm saying right now? Oh yeah, that's a bunch of assholes. So the Jews have caused a pretty big egg shortage, and everybody's freaking out. That's why to really escalate your anti-Semitism to the next level is you gotta get chickens. Check this out. That's from like 3 hours. And here's the craziest part. Every one of those eggs, if you want, can make another chicken. The Jews can't stop that, okay? Hey, Kevin. Kevin gets it. Kevin gets it. As hard-hitting journalist Ian Carroll has told us, the Jews want to make our kids fat and weak and lazy and gay, right? Check this out. One of the best things you can do to counteract that is build a little play structure for the kids. I get these tires from the dump for free. The Jews can't stop you from taking garbage. I built this because it's tons of fun for goats and my children. The Jews hate it when you have tons of fun. Okay, so the Jews want you to think the goat is Tom Brady. No, that's actually a goat. You get milk from these goats, and they're a lot of fun. They also eat your grass. You don't have to hire foreign migrants to mow your lawn because they do it. Guys, the Jews don't want you to know this information. Those are goats. The Jews hate it when your Whole Foods are Whole Foods. They can't make money on any of this. Oh, they're probably going nuts right now, just biting tips of dicks. I know what some of you are thinking, but the Jews control all the money. Where are you getting all this stuff? Okay, you see that right there? I got 16 yards of cedar chips from a local guy we know for $50. He didn't want to pay to get rid of it, and we didn't want to pay for cedar chips. One of the best ways to really take it to the Jews is build strong communities of like-minded people that trust each other. African internet personality Candace Owens has told us all about the USS Liberty when the Jews burned a bunch of our soldiers. But what Candace doesn't tell you about is Liberty blueberries. Blueberries are one of the most overpriced thing at the grocery store. It's got more return on investment than fentanyl. The Jews control everything, but one thing they cannot control is that currant bushes keep budding when the sun comes out. A currant bush is great for making tinctures and syrup for your family's enjoyment and health. Ha! Jews hate peacocks. You wanna know what else they hate? Festive garden enjoyment that looks like a peacock. Just pointless happiness and just knick-knacking drives them nuts. This field has a drainage. Alright, Sir Joe, ano masiling mo sa bagong nalantaw? Ano masiling mo? Daway ka, nag-mute naman imo, Joe. Sir Alex, amo ni ang kahit daw Sir Alex, subo nga dako na ang awareness sa madamo nga tao sa ginatawag nga Zionist, control globalism. Yes. So hindi na kita pwede magpaidalom. Yes. Ang una naton dapat himuon amo ang hindi pagbaton nga sila may mga gahom nga naga-impluwensya sa ekonomiya, edukasyon, kag media. So hindi para sa kayuhan sang tanan kundi para sa ila kaugalingon nga interest. So ang una nga tikang amo ang pagmata. Amen. Amen. We need to wake up. Hindi lang kita magsalig sa mainstream nga balita nga halos kontrolado man. Pinakontrol kita Sir Alex, kahit daw Sir Alex. Correct. Kag
dapat kita mismo magpangita sang mga kamatuoran may ara gid nga pag halong. So magbasa sang history, kilalahon aton kung sino ang nagamaniobra sini nga mga pamaagi. Kag hindi lang ini para sa pagpanudlo sa huyang kundi para sa kaalam kag panindugan. Sir Alex. Yes. Ang ikaduha nga tikang amo ang pagtuon, no? Pagtuon kag paghiliusa. Kung may araman sila nga global network, kita dapat may local community man. Simbahan, eskwelahan, pamilya. Ini tanan dapat maghiliusa sa pagpalapnag sang impormasyon nga may kabakod kag kamaturan. Kay isa pa, dapat naton bantayan ang mga agenda nga nagaangot sa aton kabataan. Madamo subong nga ideolohiya nga ginapasulod halin sa sagwa, nagasulod sa curriculum, entertainment kag online platforms. Hindi naton ginapakanubo ang ibang nga kultura, pero hindi man kita magpadala sa mga programa nga nagadiskaril sang aton identity bilang pungsod kag Kristiyano nga katilingban. Kung hindi kita magtingob, isa-isa kita nga madula. Tama? Kay Dlaw Jaha. Tsakto gina kay Dlaw Alex. Ang ikatatlo naman nga tikang ang pagpanindugan. Hindi lang ni siya awareness, hindi lang ni siya education. Kinahanglan na action talaga. Kung may negosyo ka, suportahi ang lokal. Kung may ginatawag nga mga teknolohiya nga naga-breach sang privacy kag freedom, bantayan. Kung may eleksyon, pilia ang matutuod nga nagastand sa prinsipyo. Ang mga globalist control systems nag-exist tungod hindi lang kay may gahom sila, kundi may kay gahulat lang kita nga may magabulig. Yes. Ang kamatuoran, kita mismo ang solusyon. Yes. Umpisahi sa imo kaugalingon, magpangamuyo, magtuon sang kasaysayan, magpanindugan sang kamatuoran, kag sa katapusan magsalig sa Dios nga may gahom sa tanan nga butang. Yes. Gani mga kahidlaw, upod kita sa kay Sir Joe kag kay kahidlaw Jaha sa pagsiling magmata, pagtuon, kag magpanindugan para hindi kita madala sa pagpangdaog kundi para magpabilin ang kamatuoran, justisya, kaswagan sa aton puso. So katahom Sir Joe, no, abi mo nanamian gid ko sining panugdaon sang isa naton like mind man nato, no, nga naghambal man nanungod sang intentional community, no, lang taon ta. I've realized that I actually need to embody all of the values of the vision and mission of La Vita Sukha. So that's really pushing me to work a lot more on myself, which is great because it's made me double down on my spiritual practices and my own personal development. I think one of the biggest realizations is how important it is for me to be a person of very strong integrity, to lead by action, and to have integrity in my word as well. So, you know, it's really easy to tell other people what to do, but is it, you know, can you also do that yourself? And it's very easy to talk about the high level vision and mission and the values that you want to see within your own community, but are you actually embodying those very values yourself? I've become less scared of asking for what I want, because I think I've become a lot clearer actually about what it's going to take to bring La Vita Sukha to its full fruition of the vision, not just for what I need, but for what La Vita Sukha needs in the day-to-day. That therefore means we're taking those day-to-day steps on the path that will lead us to the manifestation of the big vision. I've understood that the big vision isn't going to manifest overnight. It's a long-term, like long game plan now.
I've realized that I actually need to embody all of the values of the vision and mission of La Vita Sukha. So that's really pushing me to work a lot more on myself, which is great because it's made me double down on my spiritual practices and my own personal development. I think one of the biggest realizations Okay, Sir Joe, gusto ko lang nami isang ginpambit no ni Liz La Vita Sukha sa iya ginsiling nga ang pagtukod sang intentional community halin sa ubos nagakinanglan gid sang dako nga kabudlayan kag pagpaninguha. Tama ginini, kung luyag naton magtukod sang isa ka komunidad nga may tinutuyo, hindi lang ni basta isa lang ka grupo, kinahanglan may direksyon, may shared nga prinsipyo kag may pagpaninguha nga nagahalin sa tagsa-tagsa. Dari yung nagaumpisa ang matutuod nga pagpanglakaton. Para matukod ini nga pananawon, kinanglanon naton nga kita mismo, ako, ikaw, kita tanan, mangin ihimplo sang klase, sang tao nga gusto naton makaupod sa community. Hindi pwede nga luyag ta sang matutuod nga komunidad pero kita mismo wala nagatuman sang prinsipyo nga aton ginatuuhan. Sir Joe, imo parting shot. Ang imo nga microphone na mute naman. Yes, Sir Alex, sa akong nga bahin, nagakalugan ini sang personal nga transformation. So, hambal ni this, the deeper I go along this journey, the more I realize I need to embody the qualities of our ideal community members. Ang pasilingon sini Sir Alex, kung gusto naton ng aton komunidad pangin matawhay, respeto, may katutom kag pagbuliganay. So kita gid mismo una dapat magpakita sini hindi lang puro handom kundi kabuhi nga may ihimplo. Panundom nila kung aton nga balikan bisan may nga grupo sa pamilya, sa barangay o kung simbahan. So the small unit sa society amo ang aton nga family. Kag nagasunod dayon ang simbahan kag ang barangay o kung society na ni. May ilang katao nga matuod ang prinsipyo, may dako inekto, mas mangin dinalagon ang isa ka komunidad kung ang tagsa willing magbago o sang ila mga kaugalingon. Alright. So gani ang katapusan nga punto ni Liz, amo ang pagpadayon sang pagtuo kag pagsalig. Day by day, I'm keeping the faith and trusting in the vision. Amoy ni ang kulang sa madamo subong, ang consistency nga ginatawag. Naghambal kita nga gusto naton sang malapad nga pagbago, pero may kita nagaka-failure sa kakapon, sa kakulangan sang suporta kang hindi makapadayon. Pero siling niya, adlaw-adlaw niya ginapadayon ang pagtuo, adlaw-adlaw siya nagasalig nga ang ginahandom nga komunidad mangin matuod gid. Bisan padako ang kalibutan, kag bisan gamay lang kita ang grupo, gani pamangkot ko sa inyo. Ikaw bala nagasalig man sa imong pananaw? Handom mo lang o kon ginaobra mo gid adlaw-adlaw? Sir Joe, anong masiling mo kay manugtakop ng aton programa subong? So, amo ni Sir Alec, ang matuod-tuod nga komunidad nga umpisa sa aton kaugalingon. So magpaningwa kita, magbago kita, magpadayon kita kag magpamati sini nga palananawon. Kagkabay pa, Sir Joe, sa daso naman nga episode, masugpunta ni ang aton nga mga importante nga mga ginahambal, ginatalakay, pati na tong imo ginpakita sa akon nga video, pwede to siya ma-share, no? Kag hanggang sa muli sa aton nga second episode sa sining season 3
nadumduman ko pa sang last to ang aton nga katapusan nga season 2 sang Hidlaw Sadya live tion pa to sang pag-pandemic. So after a while hipos kita. Subong naman kita magabalik kag dayawon ang Ginoo. Yes, sir. Nga ang aton kabuhi gin proteksyonan, Sir Joe. Yes, Sir Alex, praise God. Thanks him. Oo, te, kaya siya takop na kita kag dugang sa aton nga kag ang pagpangamuyo mo kay nadalahig na ni hasta sa pagtakop naton. So salamat gid mga kauturan, mga viewers. Salamat gid sa inyong pagtan-aw sa unang episode sa sining season 3 sa Hidlaw Sadya TV. So ang tanan kami nga tatlo, si Sir Joe kag ang akong anak nga si Kahidlaw Jaha, magapanamyaw sa inyo tanan sang Hidlaw Sadya. So salamat gid Sir Joe sa imong nga pagpartisipar. Kabay pa nga sa dason naman nga episode. Welcome Sir Alex. So ato ning ma-contemplate kita sa sining nga ambahanon kaya mo ni ang ginabilin sa aton permi nga inspirasyon kay man taga Negros kita, so dapat naton palanggaon ang aton nga dutang na tawhan kag aton nang gina-imbitar ang mga OFW sa pagpartisipar sa dason naton nga talakayon nga mga issues kag i-infuse naton permi ang pulong sa Ginoo nga nagikan sa balaan nga kasulatan. So sa siningat inion, bye-bye ang tanan magasiling salamat. Hidlaw Sadya. Okay lang Sir Alex. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sa damo nga halandumon. Pang naghibi ako sang hinali sa akong kato kita sa kung may time ka maupod ka sa akon kay para i-picture tang ilang labaw si kasarangla mga teknolohiya. Nagahulat yapon langga ko dito sa amon. Mga gikanan ko ipangsentan sa ila kung talantaw nila kung ano dapat nila sa discord kag di sila masulod. Putani kun i-picture tang ilang ilang mga ano da sa paukid kag dami aton nga konsubong kapudlan kag kasakit ko gamag-an kalantaho may ara sunundan no lanto na kun makapundan katalang-talang na tapos sige na tayo no na sa isa. Dari sa akon okay lang di kay Kabukiran Negros sabak nimo permi kunahan kay wala pa ta audience. Okay, hindi kita sa Facebook nag-game mo, hindi na kita kasi pag kita nag-agi sa Messenger. Oo, kung ikon sa Messenger lang sa mga comments na. Himuon ko karon na wala na. Sirat. May nabiling nga paglaom sa ako nga manahan. Was one.
Gani kun mayara nagapamati sa akong Maghapon ba, Sir Alex ba? Maghapon siguro. Kuni oras. Dito sa amo. Siguro kay kuan kun ako. Sako ko. Kalang tahon. Good morning. Disturbo naman sila. Tulog pa sila. Sa duyan sang akong pagkalamharo. Sige, Sir Alex. Sa luyo mo sertipikato kabukiran negro. Okay, thank you. Sa bakni mo peri ko na handog. Imong hakos pangita ko yapon. Kingkikanan gapanumdum sa kon. Hilo Sunday News. Celebrating life the way it is. Hilo Sunday News. Celebrating life the way it is.